Sa Good Vibes, mabatyaga na ang mascara fever sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. May pila na ka mga vendors nga nagabaligya sang maskara. Isa na diri ang 76 anyos nga lola nga adlaw gabi nagabaligya sang maskara para sa iya apo nga 12 anyos pa lang ginrehab na bangod sang illegal nga droga. May report si Romeo Subaldo. Nagaamat-amat na tindog ang mga kiosko sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. May mga banderitas na. Kag syempre, hindi madula ang souvenir items nga mga maskara. May giant nga maskara, may wearable masks, may ref magnet, may classic nga mga maskara nga humalinsad to makita na naton sa mga dalanon kag pati mga plastic nga mga maskara. Isa sa mga nagabaligya sini ang 76 anyos kasi Natividad Buenaventura. Mga anom katuig na si Lola Natividad sa pagbaligya sang maskara. Nagabaligya siya sang school supplies sa guwa sang isa ka eskwelahan, pero pagsugod na sang bulan sang Oktubre, ari na siya sa higad sang plaza. Ginapangomparan niya ang ini nga mga classic nga mga maskara kag ginabaligya. Dako kuno ini nga bulig para makaginansya siya, kag para mapangompara naman sang school supplies nga ibaligya niya man. Makarimidyo man gid. Baka bulig gid nay. Makapayuhom gid man sa imo. Kadlaw man sa ay ka man ubrang balay kasi ako may kwan lang sa eskwelahan makatapos na. Gabaligya sa eskwelahan. Ano gid ginaya? School supply. Kun highlights sang maskara, tubtuban siya magkaagahon nagabaligya diri. Kaupod niya ang 16 anyos niya nga apo. Kinahanglan niya kuno abi maghimakas para sa iya kaugalingon, kag pati na para sa iya nga apo. 12 anyos pa lang iya nga apo, ginrehab na ini bangod sang illegal nga droga. Saman kuno ang nagbayad sa pagparehab sa iya. Parehab ko. Parehab mo ni? Nano siya? Nag-eskwela sa Cebu. Ha? Sa Cebu. 16 anyos pa lang? Ha? 16 pa lang ni? Oo. Nag-rehab siya. Oo, kaya may nervous breakdown na lang ako sa Ano iya. pikto sang illegal drugs sa iya? Oo. Sino nagastos ang rehab ya? Ako Pila gasto mo? Akon? Kasubo sa storya mo ay. Oo, mahal daan. Pila kinagasto mo kada bulan? Madam. Bro, ang tatanda sila. Oh, gani mo. Pila pinagasto mo pa rehab siya? 15,000 Kada bulan? Oo. Ikaw nakabayad? No. Subong, 16 anyos na ang bata. Ginatake ini kung kwisa sang nervous breakdown. Pero sa piyak sang inagyan sa kabuhi, makuha sa gihapon ni Lola Natividad nga mag-smile pareho sa mga ginabaligya niya nga maskara. Kay para sa iya, sa piyak sang kabudlayan sa kabuhi, kadamo sa gihapon sang dapat nga pasalamatan. Nga may mo pa maghihom gihapon sa piyak sa imo nga mga inagyan nga gayuhom ka sa gihapon. Di bisa nalipay ako. Tungod nakabaligya ako, nakakapital ako. Di makabaligya ako, makaroling ko, makabakal kami sa pagkaon namon. Importante nga mabuhi lang kami. Sa Biyernes, October 6, ang salubong party sa Bacolod City Government Center grounds para sa Mascara Festival 2023. Kag sa October 7, ini opisyal nga magabukas tubtub October 22.